immediate and long-term protection ka batok sa mga kagaw kag viruses. Mag-amo na nga mga benepisyo, no, makakuha ka sang pagtumar sang gituwag D3 Hindi na kuya mag-untat inom, Sir Kevin. Kay siyempre, imagine bla, kay hindi ko gusto makadtula akong kwarta sa pagpabulong sa balatian ko. Enjoyin ko ya ang akon nga healthy nga lawas, no? Layo sa kagaw, layo sa virus, kay siyempre adlaw-adlaw kuya gainom sang D3 D3 Bio. Ako si Gabriel, nagalibogin ang akong ulo kung paano magpaniwang kaya wala na tayo mag-exercise. Tilawan ko inom ang D3 Bio with BCO. 2 weeks ko pa lang ang pag-inom. Nabatsagan ko ng paghalog sa akong dilargo. Nagnagamay ang akong nga buyon. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. VCO yung may D3. So ang D3 Bio may aras ang medium chain fatty acids, no? Sir Kevin nga na sarang no makabulig sa lawas pagpagwa sa mga toxins, no, paagi sa paghapin sa intestinal wall sa good hindi ma-reabsorb ang toxin kag ginukdan ini sang vitamin D3 nga nagapa-enhance ang ability sang imo mga macrophages, no, manghimo sang toxin sa lawas. So ang toxin sa lawas dapat hindi magtiner sa lawas. Dapat hindi gidya. So dapat ini magwa. Amo na nga ginbutang kita sang Dios sang mga detoxifying organs kagay sang atay, no, kidney, para mabuligan nato ng aton nga mga detoxifying organs, so kinahanglan naka D3 Bio kita kada adlaw. Dapat D3 Bio gid kay ang D3 Bio makabulig sa pag-maintain sang healthy nga kidneys. Ginahilway sang monolaurin nga yara sa D3 Bio ang imo nga urinary tract sa mga kagaw nga nagakos ang UTI nga kung pabayan pwede magsaka sa kidneys kag mahulog sa pyelonephritis. Ang may simptoma nga pagpanalakit sang likod, sa idalom lang sa imo nga mga ribs, kag sa groin area sa mga lalaki, or ang imo nga pantog. Ini man ang posible nga rason nga naga-urinary incontinence ka. Bangod pati ang imo nga urinary bladder, nagluya na ka-infected na sang bakterya. Pero kung naka D3 Bio ka adlaw-adlaw, ano pa ang tsansa sa mga bakterya nga makahalit sa imo nga urinary tract? Ang D3 Bio puno sang medium chain triglycerides nga ginapakusog pagid sang imo nga atay paagi sa paghimo sini sa monolaurin nga nagapangguba kag nagapangtunaw sang panit sang bakterya. Amo ni ang rason nga ginakabig naton ang D3 Bio, Sir GP, Sir Kevin, nga antibacterial kag antiviral specialist. Ini nga mga benepisyo ang ginpamatud-an sa mga dalubhasa sa patag sang sinsya paagi sa paghimo sa mga research kag studies. Kag ini ang pamatuod kung ano ka epektibo ang D3 Bio kung ang problema mo kagaw ba, punjay ba, sa mga bitukon, may mga parasites, no? Or even virus, inatanan kaya tunawon kag patyon sang D3 Bio dala ang iya nga mga derivatives kaangay sang lauric acid kag monolaurin. D3 Bio lang malakas. Kung way pa kakatumar, tumar ka na adlaw-adlaw para adlaw-adlaw man ginapatay mo ang mga kagaw virus nga gasulod sa imo nga lawas. Nagapalandulong pala ang imo panulukan. Magalingin pala ang imo nga uhaw. Masami nagkapangihi. Masami ginauhaw. Si may diabetes ka na. Mag-DTX 500 na. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500 garantisado. DTX 500. DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama,
programa. Kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais marating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon niya istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo, las 11:05 na sa aga. Ang oras ginadulong sa inyo sang EO Executive Optical. Love your eyes. Kag ginadulong man sa inyo sang D3 Bio, di antiviral kag antibacterial specialist. Kag ginadulong man sa inyo sang DTX 500.
the superior antioxidant. Kag nadulong man sa inyo sang Mighty C, ang alkaline vitamin C. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Alas 11 na. Tutok na sa mga balita kag issue. 11 Mbps. 11 Mbps. Mga balita kag public service. Mga komentaryo nga may punto. 11 Mbps. Kaupod si K5 John Sapio. Iniang 11 Mbps. K5 News FM. 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Kampiyon, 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 kampiyon! Saboroso! Wala problema! Salangaw. Kampiyon, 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 kampiyon! Mayong aga mga ka-K5. Good morning kid. Welcome na sa aton nga pagpangalagad. Dari sa 11 Mbps, mga balita ng public service dari sa K5 News FM Iloilo. Subong adlaw mga ka-K5, Miyerkules na, pizza 21 na. Sino, pizza 21 na ta subong. Sa bulan sang Mayo, happy piyestagid sa mga barangay, mga sityo, mga banwa nga nagayawat sa ila ka piestahan sa buong adlaw. Damo sa mga piyestang naangkon Mayo, no? Sityo, barangay, kag iban pa. Mga purok. Happy piyestagid ha, sa nakapiesta sa buong. Kabay pang mabusog kamutaran-tanan. Nasig sa mga inadlaw baw halong gid kita kay suno sa forecasted heat index diri sa syudad sing Iloilo 44 degrees Celsius. Mainit bisan pa nga nagbuo ang damol nga ulan kahapon sang hapon. Nagbuo damol nga ulan tamak init before magulan. Ang pagbuo sa madamol nga ulan diri sa syudad sa Iloilo kag pila ka mga kabanwanan sang probinsya sang Iloilo nagresulta sang pagbaha.
Inano man niya. Basta magdamol ganing ulan, gabaha dayon ang mga dalanon sa syudad sa Iloilo, no? Grabe ang baha. Kasi daw kadamo naman sang drainage nga gin-construct. Muhamal nila nga drainage system. Pero drainage nga wala sa system. Resulta sa pagbabaha sa pinaka mga porsyon ng syudad sa Iloilo kahapon bangod sang madamol nga ulan. Kalong lang ta. Iti subong Mayo 21 na nakita bisan mainit-init kun adlaw. Pero kapadulong naman kita sa tag-ululan. Basta nga aton sini mga tagpalmati nga wala gid nagauntat-untat sa pagpamati sa K5 News FM Iloilo. Nagapamati sa ilang mga radyo. Nagapamati sa ilang mga cellphone. Nagapamati sa ilang mga mini sound system. Mga car stereo 88.7 MHz sa lilisuan sa inyong mga radyo. Maayong agagin sa inyo tanan-tanan ha. Welcome na sa aton sini nga pagpangalagad subong nga udto. Tutok na sa mga balita kag issue 11 MBPN. Sa mga nagapanguna naton nga mga balita, mga kakipay. Sunod diri sa mga political analyst. Ang 2025 midterm elections. Natapos na kag may mga nakita nga mga unexpected outcomes. Bangod sang pagboto, no, attributed sa mga pamatanon nga nagboto sa nagligad nga Mayo 12 nga eleksyon. Suno kay sociologist Atina Tsarain Presto ang ining explanation maybe too simplistic. Ang anticipated nga face-off sa tunga sang alyansa slate ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kag ang slate nga ginasuportahan ni Vice President Sara Duterte. Nakita ang mga ginatawag nga surprise nga kadalagan mandiri ni Senator-elect Bam Aquino kag Kiko Pangilinan. Kaya daw hindi man makita kay mga former senator man sila may recall, no, may ngalan. Kag ini sila nga duwa widely believed belongs to formerly with yellow and then nag-pink. Whatever color is that, ang importante nga ba daog ka. Pero ang ila kuno nga kadalagan attributed sa mga pamatanon, including sa kay Senator-elect Ping Lacson na ginakabig man isa ka independent nga senador. Bisan pa nga nadala ini siya sa grupo sang alyansa ni President Marcos. Suno man diri sa Paris Pastoral Council for Responsible Voting kag ang National Citizens Movement for Free Election. Pinakredit nila ang mga boto sang pamatanon nga nagdulong kang nagdala sang oposisyon sa Senado kay nakasulod sa Magic 12. Ay suno sa resulta sang 2025 midterm election, 60% sa mga nagboto ang population nga halin sa millennials kag sa Gen Z. Ang millennials nga ini kag ang Gen Z amo ni kuno 60% gid sang ila sini ang nagboto, no, kay ang millennials nagligad eleksyon sa almost 69 million nga botante, nag-deliver sang 23 million kaboto. Ang millennials nga nakapangidaron 29 anyos tubtog 44 anyos nag-deliver sang 23 million votes. Samtang ang Gen Z nga nakapangidaron 18 anyos tubtog 28 anyos naka-deliver sang 18.3 milyones ka mga boto. Samtang ang Gen X
Ang Gen X 45 anyos tubtob 59 anyos. Mayara nga 15.5 million votes. Samtang ang baby boomers amuning nagapangidaron 60 years old above may delivery nga 11.5 million votes. Katanaw ko no direct tanaw naton ini sa masunod nga eleksyon no kung ang ining ginatawag nga mga millennials and Gen Z maka-deliver ay subong eleksyon 2025 naka-deliver sila sang 60% of the voting population ining mga millennials nga nagkaedad 29 tubtob 44 anyos kag ang Gen Z 18 anyos tubtob 28 anyos amo ang majority amak mo na 60% sa mga boto ang na-deliver nila. May mga challenges sa observation sang ginatawag nga definition sa youth o kon mga pamatanon na nagapabilin nga inconsistent. Ang youth as both Gen Z and millennials. For instance, sa research center naka-define sa millennials as those born from 1981 to 1946. Samtang ang Gen Z from 1997 to 2012. Under this definition, the oldest millennials who turns 44 this year no longer fall under government's category sang ginatawag nga pamatanon. Dugang padri ang duwa ka mga generation kini ang mga sensibilities diverge bangod sang different formative experiences. Isan pa ang Gen Z which is dealing with participation issues, political engagement varies especially sa mga pamatanon nga mga members ni. May mga sample diri nga ginambal nga ang Gen Z most of the time mga pamatanon nga mga tao ang ila sini mga political expressions are still very limited. They are limited by financial concern. Madamo sini ang nagadepende pa sa parental support and fear of expressing sa ila sini nga political opinions na magatugas ang mga mapituan ang ila sini nga mga allowances gikan sa ila mga parents kuno eh. Pero may mga Gen Z man kita nga nakita subong kag nabalaan nga daw sila gani ang gadikta subong kung sino botohon sa ilang mga parents. Kag ang iban ko no, they may also hesitate. Nag-hesitant sila sa pag-defy sang cultural norms. Kag ini sila mga nagapakita nga disrespectful sila sa ilang mga parents. Kabay pang kuno dapat nga magapangibabaw ini sa gyapon sa paggaboto sining mga side sa mga pamatanon. Kaya mo ning resulta 60% sang resulta sang 2025 election alin sa Gen Z kag sa millennial nga age group sa mga botante mga kakipay. Oras sa aton sini nga pagpangalagad sa 11 Mbps alas 11:19 na. Nga balita public service dari sa K5 News sa FM Iloilo. Ang ari ang good news kay ginambal diri sa Department of Agriculture nga mo naka-implement sang 20 pesos kada kilo blani sang bugas no. Ang Department of Agriculture nagatanaw sang posibilidad na ma-expand pa ang pagbaligya sang 20 pesos kada kilo sang bugas sa mga low and lower middle income families. Ay mga panawagan subong ay expand ini ang pagbaligya outside sa mga vulnerable sector.
outside sa earlier nga na-identify katulad sang 4Ps, mga senior citizen, mga PWDs and solo parents are eligible sa pagbakal sining barato nga klase sang bugas. Ang priority sa karon ang makabenepisyo sini amo ang ginatawag nga mga vulnerable sector. Ang sunod sini ang mga pigado. Ang priority outside sa vulnerable sector are the poor people. Hindi lang na sila, nga sila lang, no? Ang iba niya, hindi. Ginatanaw sa buong kapin sa 15 milyones. Bilog ang Pilipinas niya, kapin sa 15 milyones ka mga households. Equivalent ini o corresponding ini sa 60 milyones ka mga Pilipino. Ang sa population subong, ang katunga sini practically total population nga mangin target sini. Ti 15 million household Ang Department of Agriculture nagpahayag nga madamo sa mga considerations, especially ang impacts ang expanded rollout sang rice industry kag sang aton sining economy. Tanawon kuno ang supply, no? Dapat ang mangin aggressive man diri ang National Food Authority kon NFA magpamakal direkta mismo sa mga farmers. Kung tanawon naton kung amo ning baligyanay, ang subsidy nga ini dapat tugangan sa gobyerno Ay tini man kita pwede makabakal sang baratong humay para nga mangin bugas sa mga farmers naton nga kakadako man gadaan sang expenses. Mahal sang abono, mahal ang maintenance. Kita mo kung mangunguma ka lang subong daw ginainto mo lang ko glingon mo. Perde ka na, kapoy palawas mo. Dapat nga dakon ang subsidy sang gobyerno sa pagpamakal sang bugas. Agwaya perdihan gidiya sa gobyerno tanawon ang supply, tanawon ang logistic, tanawon ang resources sa gobyerno Kag ang next phase sini sa Mindanao kung sa din ang madamo sa mga rehistrado nga mga pigado, especially dito sa Zamboanga, sa Bangsamoro area and other parts ng Mindanao. Ang supply, no, logistic kag location ang barato siguro dira nga mabakal ta bugas kon direkta mismo kung sa Mindanao dapat sa Mindanao sila pamakal. Ay kung sa Mindanao mabakal pa sila sa Visayas, diri sila mangin aggressive sa pagpamakal, ang transportation mo nga daan mahal. Kung dako ang subsidy nga matag sa gobyerno, kay gastuhan sa gobyerno para malabot ang ginatawag nga 20 pesos kada kilo sang bugas. Samtang ang Grains Retailers Confederation of the Philippines ang naalarma. Samtang inisla supportive sa pagbaligya sang bugas sa mga targeted beneficiaries. Hindi man sila makabaligya sa tanan. Ang Gricon, sunod sa ila ang pagbaligya, makaapekto sa livelihood o kon palangabuyan sa mga rice retailers. Dako kunong epekto sa mga rice retailers no, sa pag-implement sang 20 pesos kada kilo man sa mga nagabaligya sang bugas. May epekto ini sa aton ekonomiya, ilabi na gid sa rice industry. Ay hindi kaya nga makakompete ang mga retailers pag magbato sa 20 pesos kada kilo. Ang epekto sini sa ekonomiya at sa rice industry, ang mga rice retailers hindi makakompete sa sining ginatawag nga 20 pesos kada kilo sang bugas. Dapat na tunan, hindi lang dali-dalion naton ini nga ma-implement naton ang
presidential campaign sa ni President Marcos, no? Amo nang ginahambal naton nga dapat tunan sa gusto. Hindi nga tungod kay gin kampanya, tungod kay ginhambal, bisan maka-apekto pa. Din ka mabakal sa bugas nga tag 20 pesos sabi sa mga mangungumati kung baklo mo na barato, perde ang mga mangungumay. Dapat mabalanse. That's why nga dapat ang ginahambal sa kalabanan nga dapat dakuon ang pondo alin sa gobyerno bilang subsidy sa pagpamakal sa bukas. Kaya ti baklon mo karon mahal katapos ang maligaw mo 20 kundi perde gobyernos na. Di dapat nga may dugang dako ang pondo sang gobyerno para nga mangin kabahin sang subsidy idugang nga pondo sa pagpamakal sang humay at ibaligya sang barato sa mga targeted beneficiaries. Oras aton nga pagpangalagad las 11:27 na. Ayon kamo nga nakapamati diri sa 11 Mbps sa mga balita lokal. Diri sa aton sini nga pagpangalagad nag-courtesy call na kuno sa naligad nga adlaw si Police Colonel Bulalakaw ang bag-o nga IPPO OIC. Naduman yung nagligad nga adlaw ginambal naton diri. Ano mangkot kita daw isang anti-drug operation sa probinsya sa Iloilo, haw? Pila ka mga opisyal sa mga kabanwanan nangambal nga way na illegal drugs ang wanuntat, nag-eleksyon lang. Pero pag courtesy call sang OIC Provincial Director kay Governor R.T. Pinsor Jr. tingimando sa gobernador sa kay Bulalakaw nga i-match niya, tupungan niya o konsobrahan niya pa ang record sa mga drug buy-bust operation sa iya sining nga ginboslan nga si Police Colonel Bayani Rasalan. I-sustain o kon dugangan pa ang achievement sa pag-away kontra sa illegal nga droga ag other crimes activities including ang illegal fishing. Amo ining marching order sang gobernador sa bag-o o kon officer in charge ang Iloilo Police Provincial Office kay Police Colonel Roland Bulalakaw. Ito pagpungko niya kung daw nag-untat ang anti-drug operation. Hindi daw damo ang nagakatingala. Hindi na yun kay si Defensor nag-issue sang direktiba kay Bulalakaw sang pag-courtesy call niya sang kahapon agin emphasize sang gobernador ang kinanglanon sa pag-preserve sang momentum agin establish sang previous IPPO director particularly sa panakop sang illegal drugs o kunang ining sabo ay diri sa aton si Iloilo sa matutuod lang grabe kunong sabong kagasulod apal sambal sang gobernador Governor R.T. Pinsor Jr. We want to sustain the gains in the fight against illegal drugs and criminality nga ginsuguran sang previous nga IPPO director nga si Police Colonel Bayani Rasalan. Iyaman ginambal ang pag-affirm sang provincial government sa padayon nga logistical kag institutional support sa Philippine National Police. Wala naton nga si Colonel Bulalakaw ang nag-assume bilang OIC Provincial Director sa tong Mayo 10, 2 days before sang May 12 nga midterm election. Prior sa niya appointment, hindi siya nagserve bilang regional staff of the Police Regional Office 6. Ginboslan niya si Police Colonel Bayani Rasalan, mga kakipahib kag gin-transfer sa headquarters sang Pro 6. Muna ko nung nagligad to ang ginalinan to pag-relieve kay Bulalakaw o kung kay Rasalan. Natabo ko nung to Pasig City bangon sa politika blati amo na ang resulta sa politika no bisan pang maayo ang performance ng isa ka police officer kung may politika gani magapangibabaw pa yung politika sa mga intereses sa mga mga politiko bangon santo anting nagreklamo nga ang nagreklamo nga dapat ma-relieve si Rasalan na perdi man
Perdi man sila tanan ang mga nagreklamo kay Resalan Santo, kay Islan. Resulta sa eleksyon, nagkala perdi man. Motong guayab lang, ginambal sa mga bata, diyotay nga mga buisit nila. Sagad sila interest politika kung may mga diyotay nga mga isyu, dayon nila pa panginit. Sa mga bata, diyotay nga daw kinagawan sang lollipop. I-report dayon to sa babaw. Kung ni-resulta, na-relieve si Resalan nga mayong performance. Pero ang mga politiko nga sot-sot sa babaw, ahoy, boss man sila kalapirde. Balik ta dugay-dugay ha, dugang pa nga mga informasyon sa mga balita mga ka-K5. Dili sa atong siling pagpangalagad sa 11 Mbps. Standby na, magabalik kita dugay-dugay. K5 News FM. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at yung lang nga panundungon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magtangon kag maglubo sa bagunga paglao. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay. Wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Miguel, before po na Mexico, almost a decade ago, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow, dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil mga actually sa mga pagkilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay magpila sa tao na nagsalit sa ako. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuluyan lang. Magpapadayon sa lahat. Yes, wala pa yan na. Ubot nga magkaputanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaservisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa kaadlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay, sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninungha nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawa.
sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kang mag-iwong sa bagong paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Bisa na kabudlay, bisa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sa K5 News FM Bacolod. Numpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton
Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede nato makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagmakabaka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maobra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Ray Espejo Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panuntumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyuhong sa bagyo nga paglaho. Suporta, makasaling kamo nga amon padayunon ang pagdulong sang serbisyo publiko na may puso. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpakalagad diri sa 11 Mbps. Ang oras las 11:43 na. Sa aga. Kaya ang udto alas 12 pa mo. Nagawa mo na ba ang mga Aton sini nga mga tagpalmatia, mga ka-K5. Along-along kikita sa init subong. Ang aton sini nga pagpangalagad subong nga mga tinon ginadulong sa inyo sang Klinika D3 Bio, the antiviral kag antibacterial specialist. Ang D3 Bio para malikawan naton nga ang mga trangkaso, hilanat, sipon kag ubo. Magtumar kita sang D3 Bio adlaw-adlaw bangod sa iya sini nga extra virgin coconut oil. Kagin paamanan sang vitamin D3 nga ginapatay sini ang mga viruses, mga bad bacteria, mga fungi kag mga parasite sa aton sini nga lawas. may mga taong bulag kahit Bangod sini ang D3 Bio para malikawan naton ang dengue. Ang dengue subong tod yan naggamay-gamay pero may mga kaso gihapon yung mga bago. Way untat. Kung nag-a-star ikaw sa balahaon kag matubig nga lugar nga paborito balayan sang lamok, taas lang imo hilanat kag may kaupod nga sakit sang ulo kag pagsuka kag palanakit sang kalawasan. May naobserbaran ka bala nga mga pula nga rasis nga nakatubo sa imo guya kag dugan. Initanan ang mga sintoma ini nga kag patimaan nga basi may dengue ka gani magtumar ka sang D3 Bio. Ang D3 Bio di superfood supplement nga ginhimo gikan sa extra virgin coconut oil. Agin paamanan sang vitamin D3 nga pareho nga maayo nga natural antimicrobial properties labi na batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides ngalin sa extra virgin coconut oil. Aparte sang D3 Bio ang ginahimo sa lawas nga monoglycerides. Isa na ang inatawag nga monolaurin. Ang monolaurin ngalin sa D3 Bio gina-consider nga isa sa pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural antimicrobial sa aton sini nga palibot. Ginapanami man sang D3 Bio pinagi sa medium chain triglycerides sini ang pag-usar sang vitamin K sa aton sini nga lawas. Ang vitamin K sa ka-fat soluble vitamins nga nagapugong sa sobrang bleeding o pagdugo kung na-dengue ka.
Ginapanami man sang D3 Bio ang pag-usar sang mineral nga calcium nga gabulig proseso sang platelet aggregation nga gabulig man sa lawas nga malikawan ang bleeding kung naimpiktar ka sang dengue. Tinluan ang ogsaran para di pagbalayan sa lamok nga may dala sang dengue virus. Likawan nga mag-stock sang tubig nga wala sang taklob sa aton mga puluyan. Kag mag D3 Bio ka. Superfood supplement para layo sa dengue. Gusto mo nga hindi ka magka-dengue, mag D3 Bio ka. Kung gusto mo nga mag-ayo, mag D3 Bio ka. Kung gusto mo nga hindi ka magmasakit, mag D3 Bio ka. Kag parisa naton sang Mighty C, ang alkaline vitamin C ginpabaskog nga vitamin C. Number 1 nga vitamin C sa bilog nga Pilipinas. Kag ang Mighty C ginpabaskog ini para sa mabaskog naton nga immune system. Mabaskog naton nga resistensya sang lawas kontra sa mga baratian. Mayara man Mighty C syrup para sa mga kabataan. D3 Bio kag Mighty C di kalidad nga mga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center. Available nationwide. I-order mo lang sa Shopee, sa Lazada or sa TikTok, add to cart. Idulong sa inyo mga puluyan. Available man sa Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center. Kalagan ng kali sa paa, nationwide sa mga product center ni Dr. Ramil Oy. Available man diri sa siyudad sa Iloilo sa Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center. Diri sa Ilopi Street, kilid sa Robinson Saro, Iloilo City. Nasubong adlaw Miyerkules may libre nga consultation kag check-up. Available man sa Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center. Dira sa Orby Street, malapit sa public market sa Miagao, Iloilo. Sa Banwa sang Kalinog, dira man sa Coast Mart, Kalinog, Iloilo, kag sa Pasig City, ara sa Bonifacio Building, Salvacion Street, Pasig City. Ginambal ni Dr. Amiloy, prevention is better than cure. Mapusponggan, ay hindi ka magbalatian kung nakatumar ikaw adlaw-adlaw sa D3 Bio, Mighty C, kag DTX 500. Ay mabudlay bolngon kung nagabalatian ka na mga kakipay. Tanghali maligaya kung ika'y may makakain. Mayong udto nang lang dira sa kay Sir Benji Astorias. Sir Benji Astorias, may kontogid kay Ma'am Nadeline Siautong dira sa Pasig City kag San Enrique. Maayong udtogid no kay Sir Macjo Binabides sa Pilotillo. Sir Macjo, kumusta na? Kay Ma'am Rosemary Agramon, may nga udtogid kay Ma'am Josie Libuna. Kay Ruby may nga pongid kay Ma'am Bing sa PSJ dira sa Singapore. Mayong udtogid, salamat kay Sir Glenn Amoroso. Sir Glenn Amoroso may nga pongid kay Ma'am Laura sa Makaysay dira sa Hong Kong. Ma'am Laura, kumusta na da? Kay Ma'am Richel Bibs Tuwando, watching live all the way from Kuwait. Hello sa all Potutanons. God bless. Salamat kita kay Ma'am Richel Bibs Tuwando sang Kuwait nga nagkapamati kag nagapanamyaw sa mga taga Banwa sang Potutan Iloilo. Salamat kita sa tanan-tanan naton nga mga tagpalamati subong. Kay Ma'am Twinkle de la Piña. Mayong untogid tamyaw lang happy birthday kay Tatay Romeo Ibrina kag sa akon sister Marites Aborde. God bless no. Kay Tatay Romeo Ibrina da happy birthday. Kay Marites Aborde happy birthday from Twinkle de la Piña. Mayong udtoman sa kay Nonito Sombong. Kay Sir Nonito Sombong dira sa Magdalena, Sitio Dongkaan, Aninii Antique. Maayong hapon gid. Salamat Ako mayong udtogid. Gadali kay Ma'am Bingbing Vivian Pagtulunan dira sa Pasig City. Maayong udtogid. Salamat. Kabay pang maayo kamo, nakapanyaga na kamo dira. Makatulog vlog ining report nga may yara ka 35,000 ka mga
persona, no, masobra 35,000, no, ang may hypertension. Grabe niyo. Yung mga mata kay sarap. Sunod sa Department of Health, ginahingyo ang publiko nga regular nga mag-monitor sa ila sini nga blood pressure. May kapin sa 35,604 ka mga individual sa bilog nga Western Visayas ang na-diagnose nga may hypertension sa first quarter sang 2025 gid lamang. First quarter pa lang 35,604 na. Amoy ning payag ni Dr. Amy Marie Gayumali, head sang Non-Communicable Disease Cluster sang DOH6. Kag paibalod diri nga ang untreated nga hypertension o kon wala ma-detect o wala hindi naton maagapan, hindi naton mabulong, hindi kita makainom sang ginatawag nga maintenance nga bulong, maga-increase ini sang risgo sang heart disease, stroke kag kidney failure. Ang figure nga ini naga-represent sang 16.73% sa mga individual nga nagapang-idaron 20 anyos pasaka. Amak mo 20 anyos may hypertension na. Sang 2024 ang DOH6 nagka-report sang 274,799 ka mga individuals or 17.21% sa mga adult population ang nahibalaan nga may hypertensive diri sa riyon size. Ang hypertension ranks among the top 5 nga nakatugas ang mortality kag morbidity sa Western Visayas suno sa kay Gayumali. Agod to ma-address ang ining madamo nga numero, gasaka nga numero ang DOH gapadayon sa paghingo sa mga adults, especially those over 40 or with family history sang hypertension, sa pagpacheck sang inyong blood pressure regularly. May libreng service katulad sang blood pressure check, medical consultation kag maintenance medication ang available sa mga public health centers. Pinagi sa DOH Hypertension and Diabetes Club Program. Ang delikado sini amoy ning mataas nga heat index levels naton. Ang mga pamatanon nga wala kay balo nga hypertensive sila, ti magarisgo ini sang seryoso nga mga complication. On ang mataas ang temperature, ang aton nga heat index mataas, ang aton sini nga blood pressure nagataas man. Ga-apekto ini hindi lang sa mga already na diagnose na apang sa mga pamatanon nga mga tawo nga wala sila kahibalong hypertensive gali sila. Agod to ma-prevent ang mga complication suno sa DOH kag na-emphasize nila ang pagka-importante nga magapabilin kita nga hydrated kag being aware sang aton sini nga blood pressure, especially sa mainit nga panahon. Gina-recommend man sa mga individual nga magsugod na sang screening as early 20 years old ka pa lang. Ang common nga tugas ang hypertension nga include sang family history, high cholesterol, smoking, alcohol consumption, lack of exercise, kag sobra nga kabugaton, excess weight. Ang mga kabataan makadevelop sang hypertension due to sedentary lifestyle o kon ang poor nga diet, particularly ang frequent nga consumption sa mga fast food kag mga sugary, matamis nga mga pagkaon, matamis nga mga snacks. Kalabanan sa mga kabataan ang already nahok sa social media kag wala naga-engage sang natawag nga physical activity. Ti ara nang permisa balay. Sa ara na nga na-diagnose sa Department of Health nga para ma-manage ang hypertension, nag-require sang consistent kag long-term nga paghalong. It's not a viral infection nga mag-inom ka sang bulong for a week agud to sa pag-recover. Ang hypertension isa ka multifaceted condition
nga naka-require sang ongoing effort sa pagpanubo sang pag-maintain sang inyo sini nga blood pressure. Isa na dati tumar kamo sang D3 Bio kag DTX 500. Balik kita dugay-dugay pagkatapos sa atong sining DTX 500 Health Alert kag sang Mighty C Network News. Standby na mga ka-K5. K5. Tonight, we honor the hard work, passion, and experience of every member of K5 District. You stumble through your days, got your head hung low, your sky's a shade of gray, like a zombie in a maze. You're asleep inside, but you can shake awake. Come on. And together, we are get the party burning. And together, we are the team resolving the towards the pillar, Northern One, and the legend When the world becomes a fantasy and you're more than you could ever be, 'cause you're dreaming with your eyes wide open. And you know you can't go back again to the world that you were living in, 'cause you're dreaming with your eyes wide open. So come alive. And congratulations for making it to this point. Salamat sa ating mga angles, pages, news writers, reporters, technical staff, bloggers, and everyone who's equal to program us to where our Do you wanna go where it's covered in all colored lights, where the runaways are running the night? Impossible comes true, it's taking over you. We light it up, we won't come down, and the sun can't stop us now. Watching it come true, it's taking over you. At ang Mighty C naman ay malaking tulong din ito dahil pinaparami nito ang collagen sa ating katawan na nagpapatibay ng mga kaugatan upang hindi madaling pumutok, Sir Ted. DTX 500. Ako si Rolly, isang security guard. Always akong inaantok at feeling pagod. Sabi ng kaibigan kong nurse, need ko daw mag-take ng DTX 500 para ma-detox ang aking katawan. After a week lang ng pag-take ko ng DTX 500, naging masigla at alerto ang katawan ko. DTX 500. Bili sa mga butika. DTX 500. Correct, Doc Far. Dahil ang DTX 500 ay may pinakamataas na antioxidant at katumbas nito ay para tayong kumain ng 10 klase ng gulay kada araw. Ang galing, no, Sir Ted? Oo, samahan pa natin ang Mighty C, the alkaline vitamin C, para tumibay panalo, mas maging elastic ang ating mga kaugatan. At malaga din ang disiplina sa sarili, Sir Ted. Dapat din po kayong umiwas sa mga pagkain nakakapagpataas ng kolesterol gaya ng mga karne. Oo. Oras sa K5 News 7 Philippines, ganap ng alas 12 ng tanghali. Live mula sa bulwagang pambalitaan ng kampiyon na estasyon, K5 News Philippines. Sumasayo ang Mighty C Network News. Mighty C Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa.
Hatid ng batikang broadcaster na si K5 Clarissa Berha. Kasama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang reyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Headline. At sa ulo ng mga nagbabagang balita, DOJ pinabulaanan ng di umano'y pag-ata sa Interpol na maglabas ng red notice laban kay Harry Roque. 127 Philippine Navy Anniversary ipinagdiwang sa Subic, Zambales. Naitalang kaso ng vote buying nitong eleksyon na mas mataas kumpara noong 2023 BSK election. Samantala, narcotic detection dog ibinida sa Lagindingan Airport sa Misamis Oriental. Dalawa sugatan sa pambubugbog sa Rojas City, Capiz. Samantala, magkapatid na minor de edad patay sa sunog sa Bacolod. Driver na motorsiklo patay matapos sumalpok sa cargo truck sa Negros Oriental. Habal-habal driver patay matapos bumangga sa patrol ng pulis sa Aklan. At isang jeep na hulog sa bangin, 6 na sakay nito sugatan sa Antique. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Magandang tanghali, Pilipinas. Ito ang Mighty C Network News. Mapapakinggan simulcast sa 62 himpilan ng K5 News FM sa buong kapuluan. Ako ang inyong tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha. At sa unang detalye ng mga balita, pinabulaanan ng Department of Justice na kanila nang inatasan ang International Criminal Police Organization o mas kilala bilang Interpol na maglabas ng red notice sa laban kay Attorney Harry Roque. Ito mismo ang binigyang linaw ng naturang kagawaran matapos kumalat at mapaulat sa iba't ibang social media platform. Nakalina raw inatasan na sa Interpol ang naturang kahilingan. Ayon naman kay Assistant Secretary Miko Clavano, sinabi nitong mali ang mga kumakalat na balitang inatasan na nila ang Interpol. Anya'y tinitingnan pa lamang raw nila at inihahanda ang preparasyon sa kanilang pagtutok sa naturang kaso ng dating presidential spokesperson. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Samantala, 127 Philippine Navy Anniversary ipinagdiwang sa Subic, Zambales. Ang kampyon na balitang yan, hatid ni K5 Jack Solano. Matagumpay na ipinagdiwang ang ika-127th anibersaryo ng Philippine Navy nitong umaga, araw ng May 20, 2025 sa Naval Operating Base sa Subic, Zambales. Kabilang sa mga dumalo, sina Presidente Ferdinand Marcos Jr., Department of National Defense Secretary Gilberto Gibo Chodoro, Armed Forces of the Philippines o AFP Chief of Staff Romeo Bronner Jr., Philippine Navy 41st Flag Officer in Command, Jose Maria Ambrosio Espeleta, Cabinet Secretaries, at iba pang miyembro ng Diplomatic Corps. Isa sa aktibidad na isinagawa ang pag-iinspeksyon ng Pangulo sa mga state-of-the-art military hardware ng Philippine Navy. Sa kanyang talumpati, pinasalamatan ni Marcos ang mga sundalong mandaragat na tinitiyak ang seguridad ng bansa, partikular na sa karagatang teritoryong sakop ng Pilipinas. Samantala, kasabay rin sa pagdiriwang ng anibersaryo, formal nang kinumisyon ang 2 barkong pandigma ng Philippine Navy, ang BRP Miguel Malbar at BRP Albert Magini. Formal na pumasok si Pangulong Marcos upang inspeksyonin ang barko. Ito si K5 Jack Solano para sa Kampyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa buong Central Luzon. K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Tuloy-tuloy pa rin tayo mga K5 sa iba pang detalye ng balita. Umabot sa 38 ang kaso ng vote buying na naitala ng Philippine National Police o PNP sa katatapos lamang na 2025 midterm elections. Mas mataas ito ng 14 na kaso kumpara sa 24 na insidente noong 2023 barangay at sangguniang kabataan elections. Ayon sa PNP, ang pagtaas ng bilang ay resulta na mas pinaigting na presensya ng pulisya, mas aktibong intelligence gathering at mabilis na aksyon sa
sa mga komunidad bilang bahagi ng pinalawak na election security operations. Network News. Network News. Gayun din, narcotic detection dog ibinida naman sa Lagindingan Airport ng Misamis Oriental. Ang kampyon na balitang yan, hatid sa atin ni K5, K. Buscaino. Ibinida ang narcotic detection dog na si Bruno sa mas pinaigting na seguridad sa Lagindingan Airport, Misamis Oriental. Maliit na aso si Bruno, ngunit napaka-importante ang papel na ginagampanan nito. Isinagawa ng PDEA Regional Office 10 Airport Interdiction Unit ng Misamis Oriental at Lagindingan Airport Aviation Security Unit ang random canine paneling, inspection at profiling operation sa nasabing airport. Isa-isang inamoy ni Bruno ang mga bagahe upang matukoy kung may laman itong illegal drugs. Prioridad ng PDEA 10 ang pag-inspeksyon sa critical areas kagaya ng cargo building, check-in counters at arrival zone. Layunin ng operasyon na mapigilan ang pagpasok at paglabas ng illegal drugs sa transport channels. Wala namang nakupiskang ipinagbabawal na mga gamot sa ginawang random canine paneling at inspection. Ako si K5K Buscaino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan. K5 News FM. Network News. Network News. Samantala mga K5, 2 sugatan sa mambubugbog sa Rojas City, Capiz. Detalye ng balitang yan, hatid sa atin ni K5, Angel May Ciudad. Nagtamo ng mga sugat at pasa ang 2 lalaki matapos umanong bugbugin ng isang miyembro ng LGBTQ at 4 na hindi pa kinikilalang tao sa Rojas City Plaza, Capiz kaninang umaga. Sa nakuhang impormasyon ng K5 News FM sa lugar, kinilala mga biktima na si alias Chok at alias Bugoy, kapwa residente ng Mabini Street, Barangay Inzo, Rojas City, habang ang tinuturong sospek sa pambubugbog ang kinilala naman kay alias Barbie, 36 years old. Ayon sa mga biktima, matapos silang maginuman kasama ang kanilang mga kaibigan at papauwi na sa kanilang bahay para kumuha ng mga gamit na dadalhin sa ospital nang biglang huminto si alias Barbie sakay sa kanyang motorsiklo. Sabay nito ang pag-alok ng pera sa kanila. Gayunpaman, tumanggi ang mga nasabing biktima dahilan ng insidente. Para sa MyTC Network News, ito si K5 Angel May Ciudad para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Capiz. K5 News FM. IDC Network News. IDC Network News. Samantala, magkapatid na menor de edad patay sa sunog sa Bacolod. Na balita hatid sa atin ni K5 Sunshine Lacson. Kalunos-lunos ang sinapit ng magkapatid na 8 taong gulang at 6 na taong gulang matapos matosta ng buhay sa nasusunog na bahay sa Barangay 1 sa Bacolod City. Naganap ang trahedya alauna ng madaling araw Martes habang may brownout sa Barangay 1 at habang naghihintay ang magkapatid sa kanilang ina na saglit na pumunta sa isang fast food chain upang bumili ng pagkain na hinihiling mismo ng kanyang mga anak. Las 3 ng madaling araw, nakatakdang bumiyahe sa Iloilo ang mag-iina upang doon na sana manirahan. Ayon sa Bureau of Fire Protection o BFP, kandila ang pinagmulan ng apoy na mabilis na kumalat sa buong bahay na gawa sa light materials na pansamantalang tinitirhan ng mag-iina. Sinikap pa ng kanilang lolo na maisalba ang magkapatid na na-trapped sa loob ng nasusunog na bahay kung kaya't nalapnos din ang katawan ng matanda at isinugod sa ospital. Natapuan ang magkapatid na magkayakap at halos hindi na makilala dahil sa matinding pagkasunog ng kanilang katawan. Ayon sa ina, hindi niya matanggap ang pagkamatay ng kanyang mga anak dahil sila na lamang ang dahilan kung bakit nais pa niyang mabuhay bilang isang single mother. Para sa MyTC Network News, ito si Sunshine Lacson. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Bacolod, K5 News FM. IDC Network News. IDC Network News. Tuloy-tuloy pa rin tayo mga K5 sa iba pang detalye ng mga balita. Driver na motorsiklo patay matapos sumalpok sa cargo truck sa Negros Oriental. Detalye ng balitang yan, hati ni K5 James sa Bandoquillo. Patay ang isang driver ng motorsiklo matapos itong sumalpok sa isang cargo truck sa National Highway Barangay Magabo, Amlan, Negros Oriental pasado alas 12 ng tanghali noong Mayo 20.
Kinilalang nasawi na si James Escudero, 21 taong gulang at pansamantalang residente ng barangay Tambuhangin, Amlan, Negros Oriental, ngunit tubong Magalyon na Bacolod City, Negros Occidental. Samantalang driver ng puting cargo truck ay kinilalang si Giovanni Cataylo, 33 taong gulang, residente ng Kanigubo na Bay City, Negros Oriental. Sa investigasyon ng PNP mula Timog patungong Hilaga ang biyahe ng biktima, habang sa kabilang direksyon naman ang cargo truck. Pagdating sa pinangyarihan ng insidente, bumangga ang driver ng motorsiklo sa isang cargo truck na nagresulta sa head-on collision at pagkamatay ng biktima. Sa ngayon ay nasa kustodiya na ng Amlan PNP ang driver ng cargo truck para sa tamang disposisyon. Ako si Kaki 5 James de Trebayo Bandukilyo para sa kampiyon ng Balita Serbisyo Publiko Kalingawan sa Negros. K5 News FM. IDC Network News. IDC Network News. At habol-habol driver patay matapos bumangga sa patrol ng pulis sa Aklan. Detalye ng balita hatid sa atin ni K5 Leonardo Viray. Dead on the spot ang isang habal-habal driver matapos na aksidenteng bumangga sa patrol car ng 1st Aklan Police Mobile Force Company or PFMC sa may sitio Ilawod, Barangay Turalba, Banga, Aklan. Kinilala ang biktima na si Efren Valencia, 40 anyos at residente ng Barangay Sibaliw ng nasabing bayan. Sa panayam ng K5 News Team sa pamangkin ng biktima na si alias Mark J, may inihatid umanong pasahero si Valencia sa sitio Mangga ng nasabing barangay. Pauwi na sana ang biktima kung saan hindi nito napansin ang patrol car ng pulisya dahilan ng aksidente. Makikita sa CCTV footage ang pagsalpok ng motorsiklo sa patrol car kung saan tumilapon pa ang biktima sa konkretong kalsada. Isinugod pa sa ospital ang biktima ng mga responding miyembro ng MDRRMO, ngunit binawian rin ito ng buhay. Samantala, nagkasundo naman ang dalawang panig kung saan tutulong sa gastusin ng 35 anyos na patrolman hanggang sa mapalibing ang bangkay ng nasabing biktima. Para sa Mighty Network News, ako si K5 Leonard Viray para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa Kalibo. K5 News FM. Mighty Network News. Mighty Network News. Samantala, isang jeep nahulog sa bangin na 6 na sakay nito sugatan sa Antique. Balitang hatid sa atin ni K5 Family Palano. Sugatan ang 6 sa 7 mga sakay kasama na ang driver ng jeep na may kargang mga ide-deliver na home furniture matapos na ito ay nahulog sa bangin dakong alas 12 ng tanghali kahapon, May 20 sa Barangay Tagudtod South, Bugasong, Antique. Sa panayam ng K5 News FM Antique kay Loreto Matias, isa sa pahinante nang galing sila sa bayan ng Bugasong at papuntang Maraya. Ngunit pagdating sa paakyat na daanan ng Barangay Tagudtod South, nag-switch sa primera ang driver galing sa segunda at namatay ang makina dahilan na hindi nito maikot ang manibela. Dagdag pa niya ng dahan-dahang umatras ang jeep, agad siyang bumaba para kalsuhan ito gamit ang bato. Ngunit hindi ito kinaya at umikot ang manibela at nahulog sa tinatayang 10 metrong bangin. Sa kabilang banda, sa interview naman kay Police Master Sergeant Joven Alvarez, investigador ng Bugasong Municipal Police Station, kanyang pinahayag na nasa establing kondisyon na ang 6 sa mga sugatan na kinilala na sina Victor Inucando, driver, Jocelyn Palerit, Kirby Bernaldo, Jacqueline Panganiban, Jonary Estilio at Mary Ann Rendola. Sa ngayon, patuloy pa silang ginagamot sa Bugasong Medicare Community Hospital matapos na nagtamo ng mga sugat sa likod, paa at ulo. Para sa Mighty Network News, K5 Family Palanog. Para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa Pilipinas, K5 News FM. Mighty Network News. Mighty Network News. At mga K5, dako na tayo sa ating balitang abroad. Inakusahan ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky ang Russia na pinapatagal ang oras para tuluyang matapos na ang gera nila. Sinabi nito na maraming mga kakaibang kondisyon na inihirit ng Russia na nagpapakita na hindi ito interesado sa naturang peace deal. Una kasing inanunsyo ni US President Donald Trump na nakausap niya sa telepono sina Zelensky at Russian President Vladimir Putin kung saan agad umanong uusad na ang usaping pangkapayapaan. Network News. Mighty Network News.
At mga K5, sumainyo ang kabuuan ng Martis Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandali magbabalik na ang K5 News FM sa inyong lugar. Sa mga taga-subaybay ng K5 News FM Olongapo, antabayan na ng pagbabalik ni K5 Eileen Cuevas Sanchez sa programang 11 Mbps. At mula rito sa K5 News Center Philippines, ito ang inyong naging tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha para sa kampiyon na istasyon K5 News FM Philippines. Kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga kakipay. Ang oras, last 12. Last 12:16 na sa hapon. Ang oras ginadulong sa inyo sang DTX sa 500 de Superior Antioxidant. Para malikawan nato na makamamatay nga kanser, magtumar kita sang DTX sa 500 adlaw-adlaw. Para malikawan nato na pagsaka sa aton sining blood sugar, mag-inom kita sang DTX sa 500 adlaw-adlaw. Para malikawan nato ng mga komplikasyon sa balatian, bangot ka may diabetes kita, mag-DTX sa 500 adlaw-adlaw. Kag para mahamuok ang atong katulugon kon gabi, mag-inom kita sang DTX sa 500 adlaw-adlaw. DTX sa 500 di Superior Antioxidant. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis, mag-aayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado mag-aayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. 11 Mbps. Charles Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Nakita mo na ba ang mga bagay na dapat mong makita? Nagawa mo na ba ang mga bagay na dapat mong ginawa? Kalagan ng tali sa paa, imulat ng iyong mga mata, kay sarap ng buhay lalo. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga kaki-5. Check nato ng busy kaki-5 Gini kauyonan kay ginpasaka na kaso ang driver nga nagtaya kuno sa kutsilyo sa traffic aid. Grabe na. Nga gintayaan ako. Eh kung isa no dami ginman lampusan ang mga traffic aid, abi magsitabi mo kung magdako pa bisi mo, may mga araya nga daw nami lampusan mo. Siguro napikon guro kay sa approach pa lang nila. Daw kuan ka bla daw patulan mo sila, no? Ay iban hindi with all due respect sa mga mayo yang mga traffic aid ha. Mayara diyang approach sa mga doon si Sino giblas dalan bla. Amak mo may kilala ko, trip ako no bilin sang green, naggo pa siya, ginlagas ako no sa motor sang traffic aid. Nagyambal sa kuno nga kuan nga beating the red light. Tingin kadlawan sa niya paano mag-beating the red light, yung beating the green light siguro na pwede pa. Ay oh, mga tarso. Kaya yung kintayaan ko no kutsilyo, pasakaan kaso, ano nga kaso ni? Kaki-5 Jenny Kauyonan? K5 News FM Kampiyon Report. Kaki-5 Jenny.
Yes, okay, Fab Jan. No? So, sang Lunes, kay Fab Jan, ginpasaka ni ang kaso batok sa inyong driver sang traditional jeepney kay Fab Jan nga nagabiyahe oton Iloilo City vice versa. Ini matapos pala kay Fab Jan nga ginhanaan niya o kung gintayaan niya ang duha ni ka-traffic enforcer dito sa may diversion road Mandriao kay Fab Jan sa idalom sang flyover dira wala kay Fab Jan matapos ginsita ni sang duha ka-traffic enforcer kay Fab Jan ining driver kay according sa kay TPMO head o Dario Garbanzos o head sa the Traffic and Transportation Management Office na may reklamo kay Fab Jan nga nabaton ining duha ka traffic enforcer nga nagaguto kay Fab Jan ang dalagan sa trapiko dira sa may diversion road mangod nga ining driver kay Fab Jan sa traditional jeepney ang nagapundo o nagahulat na sa pasahero kay Fab Jan dira sa may dalom sa diversion so giparapitan sa ining duha ka traffic enforcer kay Fab Jan dason naging hambalan. Kaway abi ginsita ang ginhambalan amo ni. Nag-abot kay Fab Jan kumbaga nagsingkianay nag-inipay ang duha nagpaisay kay Fab Jan nagsabdanay ano sila gin-approach siya kay nagahulat sa pasahero no waiting sa pasahero kay tika balo kita nga may loading kag unloading bay dira sa dalom sang Juan San Rafael flyover bla may loading and unloading bay na damo. So, ang purpose na hindi nga mag-waiting ka, mahulat yung pasero, kundi loading and unloading only. So, ginambalan siya. Loading kag unloading, papanaog lang, or may masakay, lakat na yun. Hindi nga waiting. Kaya mo na nga ginsita, sabi, kung gin-approach sabi sang mga duha ka traffic aid. Oo, amo na ginambalan nga base nga munuhan siya nga malakat na bala kasi Fab Jan. Lakat na to. Kay loading kag unloading na de. Kay damo gid man pasaway mo. Nagligad nga adlaw gani kilala ko dira sa may EUP blang stoplight halin sa Plaza Molo. May mga driver yang mga bulayo gid man nga mga haslo bla. Dugay pa kani ang green nga ginapahinay-hinay nilang pinahinay ang ilas lakyan. Ang mga traditional jeepney kay kalabanan. Napahinay-hinay nga para makalabot bla sa stop sa pula. Di kundi ikaw nga gadali ka nga kalayo pa sang pula do 16 pa to kuno mo. Tiga pahinay-hinay sag nabusinahan sa ay manggapon na bungol nga klase driver. Tigali kay toon man kun mga driver amo ni patulan mo ni kung sa do mabasi makabalik ka bala sa monte liwat blaw. Oo, ti amo to kay Fab Jan. Makabalik ka sa monte, oo. Kaya balansa niya, gusto mo basi gusto mo to mabalik ko liwat sa monte, niya hindi na lang lakat kan lang. Kaya wala kay Fab Jan. Oo, tiki diba? Ti amo to may heated argument sila nga duha. Nakibot sila kay Fab Jan. Gintayaan kutsilyo. Maging kuha nga kutsilyo or patalom ang driver din hanan sila nga duha. After kay Fab Jan nga sila sang assistant sa Iloilo City Police Office din na ati amo to gilayon nga ginespondihan. Nakuha ang kutsilyo? Nakuha ang kutsilyo? Nakuha. Ang kutsilyo ni dala pa ni sa Comelec ganban mo sa kutsilyo. Dala na kutsilyo nila nga ganban ko di kwan daw tawag sa daw knife ban guro kay dasal mga kutsilyo dala ni violation na sang Comelec ganban man mo dala na sa ban. Kutsilyo binangon or ano da. Di dapat nga ti ganong nga kasong ginpasaka nila violation sang ganban hindi. Kutsilyo ban. Actually kasi ang Fab Jan, ang ipasaka laman itong kaso, according to Sir Garbanzos, ang batas pambansa bilang 6, o kung illegal possession of deadly weapon. Or deadly weapon. Tapos, ang kaso nga pagpamaho kay Fab Jan sa mga enforcers na tanigin research nila da nga violation na mo, ang bala mo daw la ka kutsilyo binangon sa Comelec ganban, dala na. Ginadakop na violation man na. Parang hindi sa mga provision bla. Ano nga hina-research nila? Oo, na-dislok siguro kay Fab Jan. Pero amo ni duhang kaso ang ang Comelec ganban hasta pata sa June 11 mo? Sa San On tabo na Sa San On tabo na? Sang Domingo lang ni kay Fab Jan. Domingo lang? Alas 11, Domingo, alas 11 isang agad. Ang napatakot ang report kahapon kay Fab Jan. Amo ni may mga traffic enforcers na ginhatayan sang kutsilyo kay Fab Jan. So, liwata kay Fab Jan, gina-reiterate ni Colonel Garbanzos nga
kung may mga heated arguments sa K5 dyan, o kung may mga concern or may mga reklamo batok traffic aids, ipaagi kay K5 dyan sa ila opisina, hindi lang K5 dyan nga may pampamahog, may dalang kutsilyo, o kung gani ipakahuyan kay K5 dyan na same sa tabo dito sa may tabukan ng Mandurriao. So, may K5 dyan nga... Ato sa tabukan Mandurriao, to napasaka naman tong kaso, no? Yes, kay Fab Jan, napasaka na ang kaso, ang kaso ng cyber libel kay Fab Jan. Sa babae nga nagpakakuya ito. Oo, cyber libel kay Fab Jan. Ang napasaka nga kaso dito, kay gin-pursue kay Fab Jan sang city as well as man sang traffic enforcer sa kay Fab Jan. Nga ginpakakuyan, tapos may mga pagpakano mo. So, hindi gid nagkakaangay pala kay Fab Jan kapag sa atong mga traffic enforcers. So, liwat kay Fab Jan, no, gina-remind lang gid, hindi Colonel Garbanzo, sa atong mga drivers, especially those sa kay Fab Jan, atong mga first town jeepneys. Kaysa pag-abalato sa kay Fab Jan, no, supposed to be ang first town jeepneys natin, may limited unlimited ang sulod lang rin nila kay dyan sa city due to ang LTP sa city. Pero ginatawan kang giveaway kay dyan. Agad man na siyempre maka-pick up ng pasahero. Pag ang kaya man kay dyan, ang mga pasahero nga halin sa city, kato sa first town. So hindi nila black kay dyan pag abuse o kung hindi man sila kakifab dyan magpasaway kay ginhatag na nga pribileyo sa ilasang city kay K5 dyan. So, amo na kakifab dyan. At sa karon nakahunong meaning driver sa may Iloilo Police Station ban kay K5 dyan. Okay, salamat yan ka-K5 Gini. Sige ka kay Fab John, nga balitaan niya doon sa inyo sa DTX Kasamex, nakakapagana na ka-detox ka pa, ka-report hindi ka sa Iloilo City. Inis ka K5, Jenny, kauhinan para sa kapag nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo, K5 News. K5 News FM, Kampiyon Report. Madam, nga salamat sa report ni K5 Jenny Kayuna, nagikan sa City Hall. Sigihan nyo na. Dapat ang approach sa mga traffic aid, maayo man. Gusto lang, respetuha man ang mga driver. Kung isa na mainit naman kung driver kang bala mo ay kasalabla, malong nga na may violation ka. Standby ka K5 Toto Dids. May nadakpan naman siya, pero dali lang kay ang ini nga portion ginadulong sa inyo sang DTX 500. The superior antioxidant. Maayo gini kay may ang DTX 500 may mataas nga antioxidant material ini 1.3 million ORAC units ang antioxidant. Maayo gini kontra sa mga balatian. Kahimo sang amargoso kag panit sang tubo. Malikawan naton ang makamamatay nga kanser, kadamo sang klase sang kanser dira isa dirang sarcoma. Isa ka tumalagsahon nga sa isang kanser, apang ini ang pinakabudlay bulngon, ilabi na gid kunyara sa late stage. Duha ka klase ang sarcoma, may soft tissue sarcoma kag may bone sarcoma. 60% sa sarcoma nagatubo sa kamot o kontiil, 30% sa tiyan o kag 10% sa ulo o kon sa liog. Yari ang pila ka mga factors nga kabataas ang risko sa pagtubo sang sarcoma. History sang radiation therapy, chemical exposure, malawi nga pagubag sang parte sang lawas. Genetic disorder o family history sang cancer. Mga usual nga sintomas ng sarcoma, pagsakit o pagubag sang tiil, kamot, palikawang, likod, tiyan, ini magiho nga joint, hinali nga pagkabali sang tulan, bisan wala sang rason. Likawan ang sarcoma, kag iban pa nga sayo sang cancer, mag DTX 500, kag may TC kadadlaw. Kuno ini sang anti-carcinogenic properties ang DTX 500, agod mapunggan ang pagtubo sa mga bukol-bukol sa lawas. Mataas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols sang halin sa DSA o kon sugar cane extract sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Samtang ang may TC naman isa ka alkaline nga vitamin C nga ang kampiyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capability sa good patyon ang mga guba nga selula sa lawas pinaagi sa apoptosis bago pa man ini magmutate kang mangin cancerous. Hindi na magulat na magtubo pang mga bukol-bukol sa lawas, proteksyonan ang kaugalingon. Mag DTX 500 kag may TC kada adlaw. Di kalidad ng mga produkto ni Dr. Ramil Oy. Available nationwide. Via Shopee, Lazada, kag TikTok, add to cart, idulong sa inyong mga puluyan. Available man sa mga product center ni Dr. Ramil Oy nationwide. Sa Iloilo City, sa Haro, sa Miagao, sa Kalinog, kag sa Pasig City. Naka-standby na si Toto Dids, may nilakpan nga nagapamati on the spot. K5, dako, K5, okay ka, may kapi ka sa K5. Kag K5, dakop ka, ilogo mo promo. Kag K5, Toto Dids, sino nang nadakpan mo na?
Yes, kay 5 dyan, mayungod to, no? Mayungod to man sa aton. May nga po na. May nga po na. Gali. Oo. Sorry. May nga po na. Isa naman kay 5 dyan, maswerte Isa nga lang? pamati sa aton. Nga nadakpan naton, pero hindi po sa aton yung ginatag. Oo. Kundi isa ka box nga DTX to Pimix. Tao sa aton wala kay 5 dyan, no? Nga paglibot-libot diri sa Dongon C, Mandurriao, Dongon C, no? Mandurriao. Sa may relocation, na. Maswerte kid nga nadakpan naton kay 5 dyan, si Ma'am Emiros Ganancial kay 5 dyan. Kamtang naga 5,000 sa sanya nga bata kay 5 dyan, nagapamatikid sa programa sang kinala ko sa bungod to. Nagle? Hindi ka mamatikid? On the spot gito ya. Basig yung liso mo lang. Wait ya kay 5 dyan batasan nga mang liso. Ato niya fair play kita. So ipabati bala natin kay 5 dyan si Ma'am Emiros Ganancial. Kaysa subong nga rin naman kita sa distrito sang Mandurriao, no? Kung saan din nagalibot-libot kita diri. Kaga may isa naman ka Madinaragon gapamati sa K5 sa Mighty C Network News. Nagyan naton diri. Ma'am, good morning. Pwede ka sulod? Pamati ka gid sa K5. Mighty C Network News. Magluwas mo sini oras, ano kapag oras masamiga pamati sa K5? Ang pagbugtaw sa aga, kinapandar naman na dayon ng radyo, hasta na maghapon. Basta kina maghapon? Oo. Di ba lang nyo na dira nga kung madakpan ka mo nga magapamati sa K5, may hara ka mo nga premyo nga pagabatunon? Oo, sir. Oo. Di, subong no, kinadakpan tayo ikaw gapamati ikaw sa K5. Okay ka, may kapi ka sa K5 nyo sa FM Iloilo. Magluwas sa gapamati ikaw sa K5, ano nga mga produkto ni Doc Ramilo ay nagamit mo diri? Ang DTX 500 ka DTX Coffee Mix. Dugay ka na ginaya nagagamit, ma'am. Magluwas na, ma'am, no? Sa isa ka box na DTX Coffee Mix, batean mo dira guro ang K5 na kay logo mo promo. Mayara ikaw sang 3 ka coupon, kaya nagapamati ikaw sa K5, isa ka coupon, nagagamit ikaw sang DTX Coffee Mix. Isa pagid ka coupon, nagagamit ikaw sang DTX 500. May isa ka pagid ka coupon. Ang coupon nga gadroy na siya every week, may chance ka magdaog cash kag appliances. Ano pangalan mo gani, ma'am? Emi Rose Ganancial. Emi Rose Ganancial, no? Sige, ma'am, thank you so much gid sa padayon nga pag pamati sa K5 News FM Iloilo kag padayon nga paggamit sa mga produkto di kalidad ni Doc Ramilo. God bless. Kampiyon gid kay 5 dyan kay 3 ka coupon. Kampiyon! Oo. 3 ka coupon natag mo siya? 3 ka kay 5 dyan. Kampiyon? 3 ka tsansana nga magdaog sang kwarta kag appliances. Una pa lang na pag nakupunan siya may isa na sa kabak sang kape mo, no? Daog automatic daog na saya. Abi ko ay suming ka pamati sa aton, di man ka pamati kali. Ambala na nila ako kay 5 dyan. Sakto man ang bal ni Paran. May kada barangay may ka pamati gid sa aton. Yes, ako nag-agree ko na kay 5 dyan kay Paran. Oo. Sige. Sige, hala na panakop ha. Ayos ang pagpanakop kaya para ini sa ilang ay kayong lawas. Ayos? Kampiyon? Ayos ka kay 5 dyan. Kampiyon. Kampiyon din, kampiyon. Sige. sige. Sige kay 5 dyan, no? Sa nagapamati, dahil lang sa K5 nyo sa family long wala pa nato madakpan. Sige nyo lang pagpamati, pagpatulong-tulugan nyo inyong radyo. Kaya ang team sa K5 nyo sa FM, wala nagaunta sa paglibot, agad magpangdakop sa inyo. Ang inibalita no, ginadulong isinyo sa kalwa sa DTX Coffee Mix, ang kakapi ka na, naka-detox ka pa. Nagikan diri sa area sang Mandurriao, ini si K5AG, Cordoba para sa kampiyon nga balita, Serbisyo Publiko ug Kalingawan, sa Iloilo, number 1, nakita K5 News FM. Dari ang atong sining okay ka, may kapi ka. Padayunan nyo lang ang pagpamati sa K5 News FM Iloilo 88.7 FM. Kay kumadakpan ka mo, tagaan ka mo sa isa kabak sang healthy coffee nga DTX Coffee Mix ni Dr. Amiloy. Diri na sa kampiyon ng istasyon kay number 1 na kita sa FM Band K5 News FM Iloilo. Ang manawasin na ang aton sininga K5 dakop ka ilogo mo promo. Luwas nga may kapi ka, may isa ka kupon plasti yato kay Ma'am Ganancial to. DTX Coffee Mix kag DTX 500 to, tatlo ka kupon. Ang kupon mo, sulatan mo sa ngalan mo, address, edad, cellphone number, kag pirmahan. Kay gabuto na to nina sa mga public affairs program sa K5 News FM Iloilo.
gabuto nato nina, paggabot sa ngalan mo, tawagan ang imong cellphone number. Pero dapat sabton mo dayon kay kung 3 ka tawag nga hindi mo masabat, magabot naman kami liwat sa box. Kung masabat mo, ma-confirm niya ikaw, pag nason sinang adlaw, makadto dira kag madalas ang duwa man ka box. Ang duwa ka box nga may unod, ang isa ka box may unod nga duwa ka mga dice. Isa ka dice may cash prizes dira 2,000, 1,500, 1,700, 1,500. Kag ang isa ka dice may ara rice cooker, blender, electric fan, kag iban pa. Kaway kagid perde, pamati ka lang, may premyo ka pa mo. Diri lang sa okay ka, may kapi ka, kag sa K5, dakop ka, ilogo mo promo. Padayon na lang ang papamati sa K5 News FM Iloilo. Kay number 1 na kita sa Iloilo, K5 News FM. Standby, mabalik kita dugay-dugay sa dugang pang ang mga informasyon kang mga balita pagkatapos lamang sini. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Itribayo ang suplemento ko, kakasang upok ang sip-on, kakasang tranggaso. Sa kapagtilaw, sa gihapon ng ibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang na magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at yun lang na panundungon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kag magluhog sa bago nga paglaom. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay, wala sang maya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Government Day, before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko, dali ko na-grow, dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa akin is ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magkapila sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpapadayon sa akin. Yes, wala pa yan. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick Ulo. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalid ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay, sakripisyo kag dedikasyon.
Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagnan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Miuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigurog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagnan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang tiga ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilit nga handurawan. Kita padayon nga magaugkong bangod wala sang bayaay, bisan anuman kanila. Handa magpalangga, serbisyo hindi magdula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iwong sa bagong paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minun. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong bahal nga makako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minun. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natunan, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagtilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay.
Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team sa K5 News FM Bacolod. Nag-umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko din ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko ginag-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy. Tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalakuan nga mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maobra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panuntumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyuhong sa bagyo nga paglaho. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5 diri sa 11 Mbps diri sa K5 News FM Iloilo. 48 minutos na nakaligad sa alas 12. Mga pi kita na kay kita nga mga Pilipino bisan mainit ka pangapi gyapon Way untat pangapi. Ay ginapangita sa aton sini nga lawas ang pangapi. So kinalan mga pi kita healthy coffee. Amo ina ang DTX Coffee Mix. Kalagan ng kali sa paa, imulat ng iyong mga mata. DTX Coffee Mix sa healthy coffee mga ka-K5. O makahigop ikaw sa mainit-init nga DTX Coffee Mix, makasigit ikaw sang namit kag saburuso nga kape. Nasatisfy ang kukalingon mo nga nakakapi ka, nakabulig ka pa sa imo nga ikaayong lawas. DTX Coffee Mix, healthy coffee. Nakakapi ka na, nakadetox ka pa. Kung gusto mo creamy pro healthy coffee gapon mag pre-bio coffee. Pre-bio coffee, probiotics plus prebiotics with moringa oleifera kon malunggay. Kag creamy siya kay may skim milk kag may creamer. Pre-bio coffee. Kung maligo kita kay mainit ang panahon na. Para ma-maintain naton nga hindi kita magtaas ang init sa lawas tayo labi nagid ko may mga hypertension kita. Magpaligo kita gamit ang Clinica DTX Beauty Soap. Nagapahamot, nagapaputi, kag nagapaprisko sa aton sinay pamatyagan. Pagkatapos naton paligo gamit ang Clinica DTX Beauty Soap, mag-roll on kita sa aton sinay nga ilok. Clinica Deo Fresh. Clinica Deo Fresh mga ka-K5. Nagapaputi kag nagapahamot sa aton sining nga ilok. Goodbye bayabas.
Welcome, mahamot nga ilok. Klinika Deo Fresh. Kung nakasakit ang atong nga tiyan, i-Klinika Sporbiotics mo na yan. Klinika Sporbiotics sa mga kaki-5 ha. Nagapa ayos ang atong siningat tiyan. Ginaproteksyonan ang atong siningat tiyan. Ginalimpyuhan ang atong tiyan sa mga problema. Ginaayo ang atong siningat tiyan. Pinagi kay kung may LBM ka, kung bloated ang imong tiyan, i-Klinika Sporbiotics mo na yan. Klinika Sporbiotics. Kung gusto mo nagatindog, kapasig hapon, iba niya tumba na. Nagapabaskog sa atong siningalawas. Nagapatindog sa atong siningalawas. Mag-extend food supplement for men. May ingrediente ni nga maka kag klabuwaska. Nagahatag sang dugang adrenaline sa atong siningalawas. Nagapapagsik. Satisfied si Mrs. Satisfied si Mr. Extend food supplement. Naga-circulate sang maayo ang atong siningadugo. Buot silingon, nga kung nag-circulate sa aton maayo ang aton siningadugo, malayo kita sa balatian, malayo kita sa stroke. Extend food supplement for men. Klinika Sporbiotics, DTX Coffee Mix, Pre-Bio Coffee. Klinika DTX Beauty Soap kag Klinika Deo Fresh. Mga di kalidad yung mga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. Available in nationwide. I-order mo lang sa Shopee, sa Lazada, or sa TikTok. Add to cart. Idulong sa inyo mga puluyan. Available man ini sa mga product center ni Dr. Ramil Oy nationwide. Sa siyudad sang Iloilo, yari namtang sa Ilope Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. May libre nga consultation kag check up today, Wednesday. Available man sa Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center sa Orby Street, malapit sa Public Market sa Miagao, Iloilo. Kag available man sa Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center sa Coast Mart, Calinog, Iloilo. Kag available man sa Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center dira sa Bonifacio Building, Salvation Street, Pasig City. Problema'y tinatalikdan. Hambal ni Dr. Ramil Oy, prevention is better than cure. Mapos nga mapunggan nga hindi ka magbalatian pinagi sa pagtumar sang DTX 500, may TC kag D3 Bio. Kay mabudlay bulngon kon nagabalatian ka na. Ika'y may makakain. Ang gabi ay mapayapa, kumahal sa buhay ay kapiling. Kay sarap ng buhay natin at alam mo kung saan. Sa podcast ni President Marcos Jr. sa interview siya ni Katunying Taberna. Bal niya sa presidente niya, ayoko ng gulo. Pag-open siya for reconciliation. Or pag-abyanay liwat sang mga Duterte. Pero okay si President Marcos galing kay ang kasabat ni si former Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panilo. Nga dapat kung may matutuod ginman nga pag-abyanay liwat, dapat pabalikon si President Duterte sa Pilipinas. Ang pamangkot, authorized pala si Panilo nga maghambal in behalf of the Duterte family. At mararating mo. Ginapuhin siya nga maghambal in behalf sa pamilya Duterte, no? Amo na kay ti siya kasabat mo. Tod nga sang una ti presidential chief presidential legal counsel ka. Nagawa mo na ba? Nakaagi ka spokesperson for the short time lang. Kita mo kaaway pas lagapo ni former presidential spokesperson Harry Roque. Iti gambal ni Panilo nga siya ti abogado giman si Roque sang mga pugo. Kapamangkot authorized siya magambal in behalf sa mga Duterte. Si Attorney Salvador Panilo kay ti siya gambal siya ga kondisyon. Amo ni budlay damo blaga sausaw bla no, damo gambal pero ti banda hindi man gani authorized.
iti mga Duterte sila, mga loyalista sila, mga member sila sang die-hard supporter ni Duterte. Pero pagbukas ang 28th Congress, kita diri nga ang majority nga numero sang mga elected congressmen and women. Ang latest nga count 240 na. Mga pirma ang nakuha in support sa speakership bid ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez. 240 ang nakuha nga pirma nga nagasuporta sa pag-retain sang speakership ni Speaker Martin Romualdez. Amo ini ang gipahayag sa isa ka media interview sa kay Deputy Speaker JJ Suarez sang Quezon Province. Nga tapos na ang bangigay kag ma-retain ni Speaker Romualdez ang speakership. Ito sa una to kuno may atoto nga si Barba kuno nga taga Ilocos Norte pakaisa ni President Marcos. Mayara man dyan nga si Congressman-elect Albi Benitez ang Bacolod City. Nga may tanan-tanan sila may andom nga speaker, pagka-speaker tanan-tanan sila may andom eh. Pero ang mga members amo mga pili nakuha ng numero 240 kuno nagpirma kag madugangan pa ang support para sa speakership bid ni speaker para mabalik siya sa posisyon bilang speaker sang House of Representatives. Ag samtang sa Senado way pa man sa ngalan niya nagwa, pero gusto nila kuno sa majority nga mga members ng Senado mangin independent nga Senado. Pero daw may puntarya sila dira kay si former Senate President Tito Soto ang daw post ang mayoriya 24 ka mga senador sa 28th Congress mga kakipay. Antayin natin ini mga update diri sa aton sining nga pagpangalagad. Why na kita time? Sa ngalan sa Damian Women, K5 News FM Iloilo. Ang inyo ka K5, Jan Sapio. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita. K5 News FM. Ang himpilan na